Tulo ka persona dakop sa tatlo ka separado nga anti-illegal gambling operations sa tatlo ka mga lugar sa probinsya sang Negros Occidental. Yaring balita nga itong gintutukan. Akto nga nadakpan nga nagahiram sang baraha kag nagapusahanay sa Yolanda Housing Barangay 1A Banwa sa Manapla, Sunday RG Tero, Jesseny Santos kag Jody Ann Perez. Sunod sa kapulisan, ang manadakpan ang mga mangunguma sa lugar. Ginakumpirma pa kung matuod nga kabahin ng mga ini sa lisahan sa mga 4-piece beneficiary sa barangay nga posible mag-apekto sa ila status sa ginahatag dole-out para sa mga pigado. Tapos, hiningi naman ng mga ulubra sa kampong na hindi naman trabaho, imbis na iba pa nila bugas, di pa nahulog na nila. Matapos ang raid sa Tongitan, sunod naman yung target sa anti-illegal gambling unit sa kapulisan sa Manapla, ang Purok Suhaga sa Amumanya Barangay. Pinaka-report na baton sa otoridad nga wala toong nagasugal. 4 ka persona ang ginpakitkit-rehas. Depensa sa mga nagkaladakpan, ginagmay lang ilapusahanay agud makalingaw-lingaw. Sa Bagong Dalan, Barangay 19A sa Victoria City, dakop Sunday Edna Parena, 50 anyos, Tessie Higansya, 70 anyos, kag Francisco Tongqua, 60 anyos, nga naga-swimming sa lamesa. Ginalibot sa kapulisan sa Victorias, pati yung mga subdivision agad i-monitor nga wala may nagaluntad yung illegal gambling sa ila lugar. Version lang, sabi ko nga sa iyo, considering na yung mga tao sa atin is aware na yung mga ganyan na nangyayari, immediately inform nila tayo. That is why nahuli natin sila. Pahanumdom sa otoridad, dako man o kung gamay nga pusahanay, 30,000 pesos ang piyansa sa paglapas ng Presidential Decree 1602. Upod, Kirino Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.